tickets para sa Iloilo Dinagyang Festival 2023 mahimo na nga mabakal buwas nga adlaw. Mayo nga balita para sa mga nagabantay sang update para sa Dinagyang Festival 2023. Ini mahud sumugod buwas nga adlaw, mangin available na ang tickets para sa Dinagyang Illumination Tribes, dagyang sa barangay, kag kasadyahan sa Kabanwahanan. Buwas Desyembre 15, mahimo na nga makabakal sang tickets para sa Dinagyang Illumination nga hiwaton sa Enero 21 sang gabi. Mahimo magbisita sa Seda Hotel, Atria Park District para sa judging area number 2. Available naman sa SMCT Iloilo, second floor malapit sa entrance para sa tickets sa judging area number 3. Para naman sa Iloilo Business Park judging area, mahimo bisitahon ang concierge booth sang Festive Walk Mall. Ang tickets para sa Dinagyang Illumination ang nagabalor sang 2,500 pesos. Kag para naman sa kasadyahan sa Kabanwahanan sa Enero 21, kag dagyang sa barangay sa Enero 22, mahimo na makabakal sang ticket sumugod buwas nga adlaw, Desyembre 15. Ang mga ticket booth ang nahamtang sa Hotel del Rio para sa judging area sa Freedom Grandstand, kag GT Iloilo Hotel para sa Quezon Ledesma judging area, kag Richmond Hotel Iloilo para sa Rizal Mapa judging area. Ang tickets para sa duha ka adlaw nga dinagyang highlights ang nagabalor sang 4,000 pesos para sa gold, kag 3,000 pesos para sa silver. Para sa dugang impormasyon kag detalye, para sa tickets ng Dinagyang Festival 2023, mahimo magpakig-angot sa Iloilo Dinagyang Facebook page o kung magbisita sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated Office sa Care Building sa atubang sang Iloilo City Hall. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.